Guys, on the way ko subong sa City Mall, Fourth area. Maimet lang ako dito nga akon nga relatives. Gasakay ko subong sa bus guys. Nami siya kay aircon, comfortable ang imo pagsakay. Gamay man lang ang diferensya sa plitis ang sa jeep. Marin ako di guys sa City Mall. Masulod kita diri kay tanawon ta kun wala pa ding meet up ko. So bali kapi-kapi ta di anay sa isa ka coffee shop. Mamula ka mo Amerikano? Ay, wala. Ma'am, espresso coffee, wala ka. Okay. Japanese coffee lang available. Nami man na siya ma'am. Yes, ma'am. And then sina ma'am. Authentic Japanese coffee. Oh. Sige, try ko bi ma'am. Isa lang. Ang small lang ma'am. Oo, ara lang. Okay. Thank you ma'am. Tapos na kami kita isang akon relatives kag may agyan lang ko diri sa convenience store para magbayad sang akon bills. Tapos madiretso ko dito sa likod sang City Mall kay mapahangin-hangin tatubala sa likod kay nami dito ang view dagat naman kag overlooking naman ang Gimaras. Lang. Oo. So ari na ta guys sa likod sang City Mall. Malantaw-lantaw ta isang view na naman. Overlooking ang Guimaras Island. Diri ni siya gali guys sa City Mall Parola. Kung gusto mo magkadto sa Guimaras, diri pala sini nagasakay sa pampo diri sa City Mall Parola. Pabalik na tabi sa front sang City Mall kay diri kaagi ang mga jeep kag bus kag papuli na kay tapos na ang tanan. So hasta lang di guys ang akong vlog for today. Thank you so much for watching. Bye.